Ginpanindugan ni House Deputy Speaker kag Iloilo Representative Janet Garin nga hindi dapat maghalin sa assets o kon kickbacks nga ma-recover gikan sa mga involved sa flood control projects corruption scandal ang 60 billion pesos nga dapat ibalik sa Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth. Ini may kaangtanan sa pagbalik sang Korte Suprema sa PhilHealth sang 60 billion pesos nga reserba nga pondo nga ginsaylo sa National Treasury sang 2024. Sa interview sa Bombo Radio kay Garin, iya ginpayag nga nagakadapat nga ilakip gid ini sa budget sa masunod nga tuig. Suno sa iya, ang paglakip sang kantidad sa budget ang nagasiguro nga mabalik gidayon sa PhilHealth ang pondo sa mga miyembro imbes nga maghulat pa sa hindi sigurado nga fund recovery. Gin-emphasize ang kongresista nga ang mga responsable sa flood control mess dapat gihapon nga marabat kag lagson. Apang sunod sa iya, samtang nga padayon ang investigasyon tuoy sa natabo nga mga korupsyon, hindi pagpadugayon o kung hindi pagpadugayan ang pagbalik sa pondo sa PhilHealth bangod makaapekto ini sa milyones nga miyembro. Una best naghambal ron ang Supreme Court. Ang hambal kang Supreme Court, itugro ang pundo sa PhilHealth, ibalik sa PhilHealth. Tigin sunod ta inaya. No? Ang mga nagpamalabag, ang ginahambal nanda, hulata lang tuya ang flood control nga issue kay para kung sino man tuya ang mga involved, ibalik anay nanda ang kwarta. Ang akong stand dira iya, importante nga mabutangan gilayon kang pundo ang PhilHealth na binagid nga naga-expand kag nagaduga ang ilaya mga services. But it does not mean nga wala ron accountability. Masigi-sigi na yung investigasyon ang kwarta nga barawion, no, that was illegally sourced, dapat ibalik inaya sa gobyerno sa kung sino man itong mga involved.